Ang Dios gugma, kagang gugma amo ang katamanan sang kasuguan. Kay pinagi sa kasuguan at mabalaan mailhan kung sino kagano ang karakter sang aton Dios nga nagtugas sang langit kag sang luta. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Bisa ini kay Ilonggo nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomadong inyo masunson nga host sa siniaton programang pagtuon subong kagyari ang aton duwa ka mga resource persons, mga kauturan nga ako nagapati nga makabuligid sila mga kauturan sa pagdulong sa pinakamanami igid ng mga punto sining aton leksyon. Ang ako naulap pakilala sa inyo, ikadwa na niya ni nga pag-guest diri mga kauturan. Isa siya sa mga estudyante nga manugtapos sa iyang kurso Bachelor of Theology diri sa CPAC mga kauturan by June. Matapos na ni siya mga kauturan. Kagisagid siya ka Negrosano. Wala sang iban si Sir Eric Gutierrez. Sir Eric, may adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kaya sa aton nga mga kauturan, mga kaabyanan nga nagapadayon sa aton nga pagsubaybay sang aton nga pagtuon sa programa sa pagtuon subong. Kabaygid ang Dios magapakamaayo sa aton samtang kita nagausisa, nagatuon sa sining leksyon sa sining semana. Yes, and that's correct mga kauturan. Kadua permi na ninyo nakita mga kauturan. Very well known na gid siya sa inyo. As of now, siya ang aton nga dean sa School of Theology diri sa CPAC. Originally halin sa North Cotabato. Isa man kay Ilonggo mga kauturan. Wala sang iban si Dr. Pastor Rafael Carado. Dok, ngayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Dok, kag Eric, sa tanan nga mga kauturan nga nagasunod sang sining nga programa. Nagapamati, ako naman kamo gina-imbitar kung pwede i-share ninyo ang link no, sang aton nga video para madamo pagid ang mabless sang aton nga pagtuon subong. Yes, and that's correct mga kauturan. Kabay pa nga inyo i-share ang link mga kauturan sa inyo nakilala so that sila man magbaton sang pagpakamayo kag ila maintindihan ang aton nga leksyon sa kada semana. Sa hindi pa si Sir Eric mga kauturan magbasa sa aton sadsaran nga teksto, akto na naiduko ang aton mga ulo. Sa siningation Ginoo, iyari kami nagapalapit sa imo, nagkakilala sa imo pagka-Diyos. Amo naman ginatugyan, ini nga pagtuon, upod ni Doc Rafi, ni Sir Eric, kag ako mga kauturan. Upod sa aton nga mga kauturan sa likod sang kamera. Kabay pa, Ginoo. Nga initanan, magadulong, pagpakamayo, hindi lamang sa amon, kundi labinigid sa amon manog palamati, kag manog talanaw. Ginatugyan, amon nini nga pagtuon sa ngala ni Ginoong Hesus, nga amon manunobos. Amen. Amen. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita ini sa Taga-Roma 13 bersikulo 8 nga nagasiling, dili kamo mag-utang bisan kay sino, luwas sang paghigugmaanay kay ang nagahigugma sa iya isig katawo nakatuman man sang kasuguan. Amen. Wow ka nami sa mga instruction kag mga dinalan halin kay Apostol Pablo. Doc Raf and Sir Eric, ari na kita sa lesson 13, katapusan nga leksyon about God's love and justice. Kagkaroon, very interesting because love is the fulfillment of the law. Doc Raf and Sir Eric, damo gid sang nagkatalang sini. Even among the Christian world,
madamo sa mga misunderstanding. How can love and law kiss each other, join each other? Kag paano ma-fulfill ang kasuguan pinagi sa gugma? Kag paano ang gugma, ang kasuguan, mag-operate pinagi sa gugma? And that's the point. So, amo na siya. So, Doc Raf, what will be our expectation this week? Because we will be discussing about love and law. So, sumala sa aton leksyon no, nga may ara tatlo lamang ka tema ang aton nga leksyon nga aton isgutan subong. Una amo ang nga ang pag-intindi sang kasuguan hindi lang siya isa ka abstract or let us say set of policies, but rather this is based on one word, relationship. Yes. Kag ang ikaduha ang kasuguan sang Dios nakabase sa gugma. Ang foundation sini gugma. Kag not only that, love kag ang Ten Commandment is one. So mo ini ang mga aton nga i-emphasize, no? Subong nga si Manalo. Yeah, at least sa tatlo lang na ka mga punto. Yep. But we can discuss some other things. But at least dira kita ma-anchor, dira kita ma-angklasin ng tatlo ka mga konsepto. Yes, sir, ano mo na tulupangdan? Ang akon nga natulupangdan diri, Pastor, no, mga kauturan, nga ang kasuguan sang Dios ini kasuguan sang gugma. Kag kung makita naton diri nga ginhambal ni Kristo diri sa Mateo 22 kag dira sa Roma 13 nga ang buot silingon niya nga ang gugma amo ang katumanan sang mga kasuguan. Ang buot silingon niya nga gusto niya nga may ara kita sang pakigrelasyon dira sa aton buhi nga Dios. Yes. Kag makita naton diri nga amo ini siya gali, Pastor, ang ultimate purpose kag ang summary sa ginatawag nga kasuguan. Yes. Okay. Doc Rap, sa aton nga Sunday election, you mentioned about relationship. Yeah. Yeah. Law of love. Yeah. Because ang aton, the law does not consist of abstract principle. Amo to yung punto kina. Instead, God's law is an expression of relationship. Can you further elaborate, Doc? So, una sa tanan, ang kasuguan, hindi mahatag ini kung wala sang ginatagaan. No? So, ang history sang kasuguan, ilabi nagi sa paghatag sang kasuguan dito kay Moses. So, pero before that, no, aton ni klarohon nga ang kasuguan nga aton nga ginahisgutan diri amo ang moral law. Moral law. Tungod kay kadamo man nga klase sang kasuguan sa Biblia, may dietary law, may agricultural law, may sanitary law. Yes. So, magisgot kita sang moral law in which amo na ang napulo kasugo The Ten Commandments. nga ginhatag kay Moses. Kag tungod sini mahambal nato ang atong leksyon naghambal nga ini nakabase sa relasyon tungod kay sa dira nga ginhatag sang Dios ang kasuguan sa katawhan sa iya katawhan nga mo ang mga Israelinhon mayara nga ginatawag nga natabo nga pakigsaad o covenant no? Between God and His people. Kag ina nga pakigsaad tungkol sa Tagalog pato may tungod ini sa relasyon nga matabo between sa Israelites nga kuwaon sang Dios halin sa Ehipto nga iya mahimo nga tawo didto sa yutang saad. Nga before niya iplastar ang tawo sa yutang saad, iya anay ini nga ginangkod nga iya nga mga katawhan base sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 2. Yep. So sa ato pa pastor, ang kasuguan hindi siya ginhatag lang nga set of rules, but rather it is based on that relationship. Tungod kay palangga sang Dios ang tawo, tungod sina ang tawo magapalangga man sa Dios. So ang word is gugma. Pagpalangga. Yeah. Doc Rab, ka namin isang punto nimo before na ko natag Sir Eric. Kasi kapila ka bisis, I am trying to present this law and love. Ang isa sa akong nga pinakamanami nga ilustrasyon is a relationship between husband and wife. Kaya ang husband and wife, may to na contract sila na pirmahan. But
above and over that contract is love. Yes. Kaya hindi man na sila magkontrahan ay magkontrata nga do, mag-agree, magperma ng marriage contract unless may gugma nga nagpatungan sa ila. This is the same thing with Yeah. God would like to emphasize that love. Okay, in His covenantal relationship with Israel, ang gugma is the common denominator. Yep. Yes, Sir Eric. Ang aton nga leksyon, Pastor, no, naga-emphasize nga ang kasuguan sang Dios naga-express ini sang pakigrelasyon niya sa aton. Now, ano ini bala ang ginatawag nga pakigrelasyon sang Ginoo pinaagi sa pagpakita niya sa kasuguan nga amo ini ang iya nga karakter, naga-reveal ini sang iya nga nature mga kauturan. Isa pagidira ang iya nga pagkabalaan kag naga-exercise ang iyang hustisya, pagkaluoy, kag labi, kag labaw sa tanan, amo ining pag-exercise sa ginatawag nga paghigugma. Amen. Before na ko nibalik sa imo, Sir Rap, may nakita pagid ko isa diri. Ngayon ang relationship between God and man. Okay? Kahit ang napulo kasugo, may duha kapapan nga ba to? There are two divisions. Love to God and love to man. So in that relationship between love, the first table of stone is a relationship between God and God. Kaya nga ikadwa is a relationship of man to man. Yes. Yes. Vertical and horizontal. That's correct. Kanami relasyon, no? Pababaw kag padulong sa aton isig ka tao. Yep. Kag dugang pastor, no, nga ang kanami isang leksyon kay naga-emphasize bala nga ang aton ang gugma kag ang kasuguan interrelated. Yep. In a sense nga gina-emphasize gid sa aton leksyon nga ang kasuguan amo ang refleksyon sang karakter sang Dios. Kag kung ini refleksyon sang karakter sang Dios, therefore ang tawo, no, nga magdawat sang sina nga gugma kag sina nga kasuguan gina-reflektar man niya ang karakter sang Dios sa iya nga kabuhi. So interrelated, hindi pwede nga ipalayo nimo ang Dios nga naghatag sa kasuguan nga gina-emphasize, no, sa balaan nga kasulatan. Kay nga ang aton gina-emphasize, pastor, no, para sa akon, tungod kay madamo sa aton subong man, di lang sa gawas, sa sulod sa iglesia, nga more emphasis on the law. Na kalimtan na ang naghatag sa law, ang pakigrelasyon sa naghatag sa kasuguan. Yeah, and that's correct. Kay a law without love, pastor, bugat kinain sa tao yan. Gapati ka lang yan. It's a burden. It's really, gapati ka lang, nagatuman ka lang, pero bugat sa imo nga kasing-kasing, bugat sa imo nga pagpa-aswat, hakwat ni mo sina nagasugan. Monday, Sir Eric, the law is holy and righteous and good. Anong imo dira na silingan? Akon diri na talupangdan, pastor, no, nga ato na ibaluan mga kauturan nga ang gugma amo ini siya ang pundasyon sa kasuguan sang Dios. Kag and even ang aton nga leksyon nagasiling nga biskan pa sa proseso sang kaluwasan, wala ini ginbaliwala sa ni Kristo ang kasuguan, kundi iya inigin upholds o kun sa Ilonggo pa iya inigin palig-on ang kasuguan. Kag diri man nato nakita nga ang Dios naton gin-validate niya ini or ang kasuguan wala niya ginabaliwala, biskan niya gintubos niya kita, biskan niya kita ginluwas niya, pero iya gihapon niya ginsunod ang proseso sang kasuguan nga sa bagay iya man niya ginmensionar ina dira sa Mateo 5 versikulo 17 nga nagasiling nga hindi kamo magpanghuna-huna nga nagkari ako sa pagwala or pagbaliwala sang kasuguan kundi nga i-fulfill akon ini nga pagatumanon. Yes. Doc Raf, ari naman magwa na di ang plan of redemption o kag ang grace. Kadamo sa mga Kristiyano mismo nga tungod sa grasya, masiling sila wala na ang kasuguan. Kay natuman na sa Ginoo. Anong imo sina
nga mapatag sa rap. Ako na karon pastor nga i-emphasize diri sa Tuesday no. Kay Law and Grace ni sa Tuesday. Yeah, okay. Pero diri sa Monday, gusto ko emphasize diri ang holiness kag goodness kag law being the basis or righteous itself. Yeah. Mga kauturan, basahon nyo lang ang inyong leksyon. Pero ang akon nga i-share diri kung paano na kung ini nakita sa doctrine sa sanctuaryo bala. Ang pinaka sulod gid sang sanctuaryo which is in the most holy place, sa sulod sang most holy place ara dira ang Ark of the Covenant. Yes. Sa sulod pa gid sang Ark of the Covenant ara dira ang kasuguan. So sa iya pa lang nga placement nga nabutang siya sa most holy place. Yes. Kag nabutang siya sa sentro kay siling pa no sa ni Mrs. White nga ibabaw sina nga Ark of the Covenant ara dira ang trono sang Dios. Meaning to say pastor nga ang kasuguan is hindi lang basta-basta. Hindi basta-basta no nga it is really part of God's governance. Kag it is part of God's kung sa pa hindi pwede nga madula kay amo ina ang daw tungtunganan sang tanan nga panggobyerno sa langit kag sa lupa. Amen. Ang gugma bala Yes. no ang kasuguan kung mawala inang kasuguan no parehas lang nga ginbula ta ang Dios. And that's correct. Kay ang Dios kag ang kasuguan isa. Kung ang Diyos balaan, ang kasuguan balaan. Kung ang Diyos matarong, ang kasuguan matarong. Kung ang Diyos maayo, ang kasuguan maayo man. So hindi kinanglan isalikway sang tao ini tungod tungod sining nature sang kasuguan nga gihambal sa Biblia, pastor. Doc Rab, sakyan ko kanami gid bulsay ang punto mo. Nga kung isalikway ta ang kasuguan, ginasalikway naman ang Diyos. Yes. Because the law is the expression of God's character. Ara dira na mabasa makita nato ang kinaiya sang Ginoo. Yes. Na ti ina tanan foundation sinagugma. Yeah. Sir Eric, do you have some more? Ang aton nga leksyon, pastor, no naga-emphasize gid nga the law of God itself represents God's holiness. Hambal pagidriyo nga ang iyang karakter sang gugma, ang righteousness, ang goodness, kag ang kamatuoran, amo ini ang nagapakita nga ang kasuguan kinahanglan gid nga pagkatahuron. Yes. Isa pa gid, duga before na ako natag sa imos, Doc Rab. Ginsulat sang Ginoo ang kasuguan sa papan nga bato. When we say stone, that's the meaning of that is permanency. Yeah. Permanent. Nga hindi baylo-baylo. Once isulat mo, engrave mo sa bato ang ngalan sa simento, ang magmala ang simento, hindi unless mabuka ang simento, that dira nga gisulat hindi madula. That's it. That's why ang kasuguan is unbreakable. Yes. It's immutable. Hindi gabalin-balin. It's permanent because it was written in the tablet of stone. That's what God emphasized to the Israelites noon. Kagbisan sa aton pasubong. That's why daw kakaladlawan nga madamo sa mga tao bisan mga Kristohanon gambal way nakasuguan kay ginliwat na sa Ginoo, and that's ridiculous. Yes, serap sa aton nga Sunday, mga Tuesday, law and grace. Now karon diri balance na kare na balance na ang leksyon kay ti ari sa ang issue naman diri ti ano ang kasuguan amuni ang basihan nga ang tao maluwas no ti ari I believe ging klaro diri sa aton leksyon nga hindi salungat ang kasuguan kag ang grasya. Hindi sila kontranay. But rather, they are just like husband and wife. Yep, and correct. Law and grace is inseparable. Yes. Nga hindi mo pwede mapahamtang ang kasuguan nga wala ang grasya. Hindi man pwede nga grasya lang wala kasuguan. Nga waay ang kasuguan. Kay ang kasuguan kag ang grasya is collectively mambalta inseparable. Yeah. Wala sang grasya kung way kasuguan. And that's correct. Sana.
Paano nagabot ang grasya? It is because of the law. Yes. Okay, kung wala paglapas ng kasuguan, wala sing grasya nga ihatag. Why? Hindi mo mabalaan nga nanginanglan ang tao sang grasya. Grasya. Kung waay sang Kasuguan. kasuguan. Kung hindi ma-expose siya sa kasuguan. Amo na ang kinanglan, ma-expose siya sa kasuguan para ang grasya, amo ang bulong. Bulong. Okay? Antidote sang Antidote sang paglapas. paglapas sa kasuguan. Amo man gani pastor no. Kung ang kasuguan sang Dios gugma, kag ang panggobyerno sang Dios gugma, okay, sa ato pa ang paglapas sang kasuguan amo ina ang paghalin sa gugma. Yeah. Amo na nga ang Biblia ang hindi lang transgression of the law ang iyang definition sang sin, sang sala bala. Hindi lang transgression of the law. Si Isaias nagahambal, it is separation from God. Yes. Sa ato, padira naton mambal nga kagaina nga ang kasuguan is based on relationship. Nga once mabungkag ang relasyon, okay, bungkag man ang kasuguan. Sa imo nga kabuhi. Yeah. Sir Eric, do you have some? Katahom kaayo Yes, sa and punto ni Pastor Carado, Pastor, no? So, kung aton diri makita, ang kasuguan kag ang grasya, mga kauturan, hindi ini siya masiparar o kung wala ini siya naga-oppose o nagakontrahanay sa isa kag isa. Kaya nga man ang kasuguan, nagapakita ini nga kita mga makasasala kag nagakinahanglan kita sang pagpatawad sang isa ka manunubos. Now, kina-emphasize diri mga kauturan nga ang grasya naga-offer ini siya sang forgiveness. And that is why the law and grace cannot be separated. That is why nga gina-emphasize gid sa aton nga leksyon nga ang kasuguan, ang grasya hindi dapat masiparar kag kinahanglan gini siya mag-go hand in hand kag work together ini siya. Ang isa pagid Doc Rap and Sir Eric nga ako nakita about law and grace. Kay ang Diyos, kung ginsulat sa papan nga bato. Yes. And that is immutable, hindi maliwat. Okay. Ang isa pagid ang akong talupangdan, nga ang Ginoo sa iyang nga direksyon sa aton is predictable. Sa aton mabalaan naton kung ano ang aton padulungan. Whereas ang iban nga Diyos siya sa iban nga mga pagtulungan, hindi sila kabalo kung ano ang mga instruction. Palagpat lang kung anong paabot no. But whereas God has written the law so that we have a concrete direction. Amen. And that's the point nga isa man ako nakita. Yeah. Yeah. Wala na kita panahon, Doc Rap, love is the fulfillment of the law. Yes. Amo to kagaina nga if Jesus is love, if God is love and the law is a reflection of God's character. Therefore, isa lang ni actually, this love is Jesus Christ. Para sa ako na. So, sa aton pa, ang Roma 10:4, paghambal dito, Christ is the end of the law. Yep. Christ is the fulfillment of the law. Yep. Meaning to say, waay sang lain nga padulngan ang kasuguan, kundi si Christ. You know, ang function sang kasuguan, mga kauturan, amo ang pagkundim sang tao. Isa ipagpakita sa aton nga nakasala kita. Pahinumduman kita nga nakasala kita. The law will keep on condemning and condemning us. Yep. Like in the Old Testament, the law demands our blood. Kaya siling pa nga, ang bayad sang sala, amo ang kamatayon. Therefore, kung makasupak ta sang kasuguan, kinanglan mapatay kita supposed to be. No? However, ang Biblia, ang doktrina sa sanktuaryo naghambal nga by bringing the blood that would cover, sa pagdala sang dugo nga mag-cover dito kag iwisik dito sa kasuguan, ang kasuguan na satisfy ang iyang demand nga amo ang aton nga blood. Okay? Sa New Testament, this blood represents the blood of Christ. Therefore, if God is love and Christ is the fulfillment of this love, therefore, wala singlain nga padulngan. Again, no? Akon liwaton. Why singlain nga padulngan, hindi ka dalon sa iban nga planeta or di ka man dalon.
dalon ka sang kasuguan dira kay Kristo. Amen. And that's correct. Before, Sir Eric, isa pa gid ako na talupangdan. Kanami isang punto ni mo, Doc Rap. Ang isa na akong punto diri, isa ka statement nga correct to me is very correct. To deny the law is to deny God's love. Yeah. Kung aton ipanghiwala ang kasuguan, ginapangiwala naman ang gugmas ng Ginoo. Ang iba niya, gugmas ang Ginoo, wala nila deny. Pero gina-deny nila ang kasuguan. And that's controversial. Kay ang Ginoo ang gugma. And then we know already, amo na siya, nga ang foundation sang Ginoo, sa iya governor is, when we say government, Doc Rap and Sir Eric, it's about, wala gobyerno nga wala kasuguan. Ang foundation sang gobyerno sang Ginoo is love. Okay. So, ina nga kasuguan, love na siya. Yeah. Sir Eric, you have some point. Yeah. Diri sa aton bala, Doc, nga Wednesday nga lesson, love is the fulfillment of the law. Ako nadumduman nga sa panahon nga kami naga-discuss dira sa aton nga theology department. May ara isa ka pamangkot nga nag-raise ayhan balad, pastor, makatuman kita sa kasuguan sang Dios biskan wala sang paghigugma. So ako natalupangdan, akon gina huna-huna mga kauturan. Kakun ka isa gali posible gid kay nga aman makahimo kita nga makakadto sa iglesia, makabuhat sang buluhaton sa iglesia biskan wala sang paghigugma. But it is very impossible for us to love the Lord without obedience. Again, that's correct. That's correct. Yeah. Isa pa gid Doc Rap nga ako nakita, Sir Eric, is ini ang ginhambal bala ni Apostol Paul, ni Jesus. Oo. Sa may makita sa Mateo 23 kay 24. Oh, Jesus identifies the weightier matters of the law as justice and mercy and faith. Amo na siya. So, ang ginaderive ni sang Ginoo, the weightier matter, one of that is the Sabbath keeping. Yes. Is the Sabbath. As part of the law. Number 4, sang kasuguan na ang isa man din nga ginagawa niya is deliverance. Kaya ting atong ginambalan is law and justice. Okay. Nga kung kita magbantay sa kasuguan, there is the freedom, the deliverance from slavery. From slavery. Bisan kaysa lang sa isa kasimana, we will be free. Yes, Doc, you can add some more. I believe, as I understand the context, Doc, nga sa Old Testament, beginning after bala sa post-exilic period, I mean, sa dira nga ang mga Israel na sakop sa Babylonia, after nga ginpapuli sila, they tend to keep the law more stricter, especially Sabbath, until sa intertestamental period, kag even sa time ni Christ, ang pag-keep sang law became a burden already, especially the Sabbath. Yeah. No? Nadula na ang essence sang pag-keep sang law nga based sa justice, mercy, kag faith, kag love. Nga keeping the law should deliver. Amo na gani siling ni Christ, come to me who are heavy laden. Kung nabugatan kamo, kadto kamo sa kay ang pag-keep sa law, pag-keep sa Sabbath is a means of deliverance. Kay Christ is the fulfillment of the law. Ang question ko is what part of the law? Sa ako nga pag-study, the condemning part of the law. Kay may part ang law nga once matransgress mo, ginakondem ka. Nakondem nga, nakasala ka. Ini mauntat lang kung ara ka kay Kristo. Amen. That's correct. Ini mauntat lang kung pag-keep mo sa Sabbath based on love. Yes. Hindi nga based sa kasuguan sa imong tatay, kasuguan sa imong tradition. Kay kung kasuguan sa tradition, surely you will not be delivered. Surely hindi ma-fulfill ang law of love sa imong kabuhi. Yes.
Balik kita sa Old Testament pala. Yes, yes. Ang Israel, permis lang maperde, it is because they did not keep the law. But every time they will keep the law, that's it. Deliverance ang Yes, matabo yes, sila. yes. Sa mo man na, you mentioned a while ago, nga during the time of Christ, ang pagbantay sa kasuguan, daw barde na sila. Hindi na sila kalakat, hindi na sila ka-support and do mo na tisilang ni Christ, kung nabugatan ka mo, keeping the law, come to me. Because I will fulfill the law for you. Serere. Yes, nakita natin dira, Dok, no, nga wala na gid sang iban pa nga pangadtuan para kita maka-fulfill sang ginatawag nga sang kasuguan sang Dios, kundi amo ini ang pagpalapit sa kay Kristo. Yes. Buot sa lingon nga ang love nga ini ang ginatawag kay since nga ang 1 John 4:8 nagahambal man niya nga God is love. Buot sa lingon nga magpalapit kita kay Kristo kay si Kristo maghahatag sa aton sang gahom kung paano naton ini matuman. Amen. Ang punto is that nga ang pagbantay sa kasuguan without Christ is a burden. Yes. But keeping the law with Christ is fulfillment. Yes. That's it. Wala na kita pananubos na. Mangayon na lang ko, Sir Eric, sa imong last word, including if you have something to share about sa ating Thursday election. Mga kauturan, mga kaabyanan, ang pagsunod sa kasuguan sang Dios mangin isa ini kamatawhay, hindi ini mabudlay kun may ara kita sang matuod nga paghigugma dira sa aton nga Dios. Kag relationship Kag relasyon dira with Christ. Yeah. Sir Doc Raff. So there is a Thursday above all, siling diri, love Love. one another. Yes. A religion of Christ is a religion of love. Yes. Being an Adventist is not about, legalistic or legalism. Being an Adventist nga nagakip sa law kag nagasunod sa kadlaw nga inyong pahuway, it is not about being legalistic, no? Nga madamo nga gina-interpret ini sang madamo nga mga Kristiyano sa karon nga panahon nga muna very legalistic, ma-Adventista ka kadamo sang kasuguan, kadamo sugo, damo bawal, no? Mga kauturan, if you are in love with Christ, ang mambal ko is, automatically, you will be in love with the law. Amen. Mga kauturan, may duha ka papan ang bato, ang kasuguan. Ang apat, pumirong apat kasuguan, may tungod sa aton gugma sa Diyos. Ang ka-anom, tugtog sa ikanapulo, ang aton gugma sa isig ka pa yung tao. Siling isang Ginoo, nga na quote ni John, makita sa 13:34, by this, kung aton ina ginahimo, ang gugma sa Diyos, ang gugma sa isikatao, kita mangin matuod nga disipulos ni Kristo. If you love me, you love one another as well. Salamat mga kauturan. Kadamo pagitani, but wawin na kita panahon. Before nga pangamiwan ni Pastor Carado, Doc Carado, ang atong leksyon, ang atong pagtuon, aton nanay pasalamatan liwat ini mga kauturan. Aton mga sponsors, Magasawa Jet and Susan Caro, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Mark and Meryl Mendoza, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Dr. Herbert and Ma'am Rosalina Hebieso, Ido and Fimi Don Bandes, Dr. Irwin and Dr. Rhoda Hardenico, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni. Ang magulutod, Alex Federo and Ma'am Gina Federo, Ilomar, Marlene, Jimmy Trino and Anili Trino Perdido, si Ma'am Antipas Piedad, Ladil Labalan Gascon, kag si Ma'am Marlubel Hiruta Lorin, kabay pang Diyos, magapakamayo sa inyo. Magapagamuyo kita. Amay nga balaan, ikaw ang nagahatag sa amon sang kasuguan tungod sa imong pagpalangga sa amon kag ikaw nagapakigrelasyon sa kada isa sa imong mga katawhan sa sining kalibutan. Amay padayon na kami sa pag impress sa Holy Spirit
nga kami man makahimo sa palangga sa imo. Kag ini nga pagpalangga magabunga sang pagsunod kag tuman sang imo mga kasuguan. Amon ginaampo padayon ang amon mga kauturan nga nagapadayon man sa pagtuon sa imong mga leksyon nga sa ila man nga pagtuon ikaw ila makilala. Kag ako gina-pray ang tanan nga mga sponsors padayon nga i-bless sila. Yes, Upod sa tanan nga mga discussants sang sini nga programa ang pagtuon subong bless padayon si Dr. Tumbado sa pag lead out sini nga pagtuon sang among nga leksyon. Amon ini nga ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.